Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salangga. Karon nga adlaw Huwebes, pitsa 14 na bulan sa Hulyo, tuig 2022. Ano ang mga balita kag isyo nga aton tutukan karon nga aga? Inflasyon dapat tutukan sang Marcos administration. Amuning nagwa sa sorbe sang Pulse Asia. Maayo man ni si Senador Loren Ligardao ang Senate Bill number 4 natutukan ginan ba ang kausa sang mga manunudlo. Isa ka grupo sang private school nagapamatok sa planong face-to-face nga klase sa Nobyembre. Ano naman iyang dumilian naman? Ang 21 anyos panubo sa pagbakal pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Aber daydayon tena kung may panahon kita karon dugay-dugay. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Sobra katunga sang may mga edad na nagatudlo nga ang pagsaka sang presyo sa nagapanguna nga balaklon amo ang dapat tagaan prioridad kag tutukan sang Marcos administration. Amo ini ang nagwa sa sorbe sang Pulse Asia. Resulta sa tong Hunyo 24 tubto 27. 57 gid sang mga respondent ang luyag ang bag-o nga administrasyon maghimo gid sang tikang agod malubad, agod mapahagan-hagan ang pag-ibwal sang presyo sang nagapanguna nga balaklon. Mabatyagan mo ini kay nagligad nga mga sinimana kag binulan wala untat ang saka sang presyo sang gatong. Kung magsaka ang presyo sang gatong, gasaka man ang presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Amo ini nga ang ila sini nga ginatudlo number 1 nga luyag nila nga tutukan sang administrasyon amo ang pagpugong sa padayon nga pag-ibwal sang balaklon sa merkado. Subong man ang masunod nila sini nga ginapangabay nga kung tani dapat sakaan ang sweldo sang mga worker agod makalagas man sa nagataas nga presyo sang balaklon. Ginsundan ini nga kung mahimo pahagan-hagano naton ngita sang paagi ang Marcos administration nga mapanubo ang kapigaduhon. Kag ang masunod amo nga kung mahimo untaton ang kinawatay korupsyon sa gobyerno. Amo ini ang nagwa sa sorbe sang Pulse Asia. Amo ini ang nagapanguna ginabandira sa pumuluyo nga dapat tutukan sang Marcos administration. Wala tonta kung bala ining ginaayo kag ginahingyo sang pumuluyo matuman kon wala ini mahatag sa nagligad nga administrasyon, posible base matuman sa Marcos administration.
O galing siling sang aton sini pila ka mga maninilag sa ekonomiya galutaw pa sa tugabang. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 41. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong
nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang Time la size 48 daw kauyon ako sini sang Senate Bill numero 4 ni Senador Loren Ligarda. Kaya nagligad nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang gintutukan to, gindoble ang sweldo, militar kag kapulisan. Ang iban nga mga ahensya sa gobyerno daw nalipatan. May ara man nadumduman, gintilo-tiluan lang. Ining Senate Bill numero 4 daw maayo ini sa akon pamatyagan nga nagaduso sakaan ang sweldo sang mga pampubliko nga mga manunudlo kag non-teaching personnel. Dumayo, no? Kag pagkatapos, tagaan man sa nga pagtamod ang mga pribado. Kaya nagfile man sa Magna Carta pro private school nga mga manunudlo plus Magna Carta man sa mga manunudlo sa pampubliko. Ang punto naton nga sa kadugayon nga alungay sang mga manunudlo, tagaan sila tag jutay, tiluanda, pila kalibo sa sulod sang pila kasimana, apang hindi bala nga ginapaabot mo nga madugangan ang sweldo mo, nga masagang mo ang inflasyon kag nagasaka nga balaklon kay ikaw manunudlo, may pamilya ka man, may estudyante ka man, kakaon ka man, amo na bala nga plastada. So ang bring home sa mga manunudlo daw hindi sufisyente sa serbisyo nila. Sa mga maayo nga mga manunudlo para sa akon ining Senate Bill numero 4 ni Senador Loren Ligarda, nagahatag ini alibyo kag paglaom sang mga manunudlo. Sa nagligad to nga daw wala gid. May ara kita kontani nga kung pasakaan mo sweldo ang isa ka ahensya, palariho na siya. Standard decision law nga panawag. Ang nagligad ya, ti pulis lang kag militar. Ti okay man na, kaya mo na yung pamatyag ni Presidente Duterte, niya pulis lang kag militar, kaya po suguon, dali magpati. Ti basi ang tanan, kung suguon mo kung Presidente ka, mapati man na, kay Presidente ka. Ti ini, ang Senate Bill ni Senadora Loren Ligarda, ginapaabot naton nga matagaan igtalupangod. Nga sa kaupdana niya, ila idoso ini kag aprubahan ang kausa nga madugay na ginasinggitan sang mga manunudlo. Pobre man, may mapudag-pudag sa dalan, masinggitan, kung ano na lang himuon para mapamatian. Ti bungol to nagligad nga administrasyon kung kausa sang mga manunudlo. Base sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos, ang ginaduso ni Senador Loren Ligarda nga pasakaan ang sweldo sang manunudlo base pa man lang makonsiderar kag makabatyag man kasulhay pagpaulo alibantar sang pangabuhi sang aton mga manunudlo. Ikadua ni sila nga manunudlo luwas sa ginikanan, amon ni silang gamold sang aton kabataan, gapulaw bugtaw himo sang tanan na lang para makatudlo sa kabataan. Panawag sila sa mga baganihan, di baganihan ka doon, di ka matulupangdan.
ti kabay pa nga ining ginaduso nga bill, Senate Bill number 4, tagaan importansya iduso kag kabay pa makapasar hasta sa final reading. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala DepEd kahapon nagpalayag nga ang face-to-face nga klase madayon gid sa bulan sang Nobyembre, bisan pa nga ang Department of Health may report nga medyo gasaka ang kaso sang COVID-19. So sa Nobyembre, pabuto naton face-to-face classes. Pero may nagapamatok, may grupo sang private school nga nagapamatok sa plano sang gobyerno nga ibalik gid sa 100% ang face-to-face nga klase sa bulan sang Nobyembre. Suno sa Federation of Association of Private Schools and Administrators, hindi pa preparado kuno ang pungsod para magbalik sa full in-person classes. Suno sa ila, madamo pa sang ginikanan nga hindi komportable nga pabalikon sa eskwelahan ang ilang kabataan sa piyak sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Nagapila sila ang Coordinating Council sang Private Educational Association of the Philippines nga i-reconsider o kuntun-an ini sang maayo. Nagpangabay sila sa DepEd ipabilin ang opsyon nga blended learning. Suno naman kay Undersecretary Epimaco Dinsing, handa ng DepEd nga talakayon ang ini nga isyo sa pribado nga bulutuan. Ang bali nyo, pungkuin nyo, iplastar nyo maayo. Kon bala, bagay na giman nga pabalikon tang kabataan sa bulutuan inyang klase bala nga mag-inatubangay gid nami gid man mo. Nami gid man nga ang mga estudyante kagang manunudlo mag-aatubangay. Pero kon amo ining pananaw sa pila ka mga pribadong bulutuan, pungkuan ninyo, hambalin ninyo, kag panilagan tay kutob subong Hulyo pa malang, July, August, September, October, November, panilagan ta man ang pagsaka sa COVID. Kay kon magsarurot man kag mag-iskirda, pwede sir, pwede na. Ang wala lang naton ginapangamuyo basi sumaka siya, ti may ginikanan na yang hindi gid. Kon mabalaan sa ginikanan nga porte pag-ibwal sa kaso sang COVID, abi sino man nga ginikanan ang magtugos bata ya, nga pagkatuon niya sa eskwelahan, nga gamugasa ang COVID, wala sa ginikanan nga magsugot siya na. Okay man ang edukasyon, pero kung malisdasyang kabataan, sino man nabat na karon? Amo na nga dapat tun-an nanay. Butangan ta sang nagakaigo nga panahon. Tagaan taligwa, hindi kita magdali-dali. Kung pag-abot sa tsimpo nga daw pwede na, go na. Pero kung daw medyo kadelikado pa, hindi kita magpadali-dali. Basi bala, hinulsulan naton pagkatapos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para Morning edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!